Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Polo Red Extreme for Men. Iya ni siya ni Ralph Lauren. Okay, sing nagligad, nagstoryahanay na ta parte sa Polo Red kag Polo Red Intense. Iniya Red Extreme. Kaya nga ginsimplihan nila ang ilang timpla hasta nga 3 na lang kanota ang nabilin. Kag ang mga nota na nga nabilin, tawag si ila coffee, blood orange, kag ebony wood na. Kag sa ini nga timpla, ang pinakamakusog nga nota ang kape na. Imagine na ini, no? Nagkagto na kamo sa sagada, no? Kag nagpabukid ka mo na sanggab naligo ka na kay para sa aga, no? Kaagahon pa kamo daan mabugtaw, masaka na kamo sa bukid. Te bago ka mo naghalin, nagspray ka na siya sa imo. Te pag abot nyo to sa bababukid, gingaan kanila kape, pero namangkot sila, uy, nangape ka na? Kay balaan mo bala, nasimutan nila ang kape sa imo na, no? Kay puro gid nga kape ang masimutan pagka-spray mo ni siya sa imo. Kag kung mahilig gid sa kape, amo ni siya. Polo Red Extreme ang suksuka. No, ang angay nga temperatura nga para sa iya is between 40 degrees Fahrenheit to 60 degrees Fahrenheit o kung 4 degrees Celsius to 16 degrees Celsius. Pangtugnaw gid siya. No. Kag kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!